Department of Education o kung DepEd Region 6 nga hindi magpangbasyo ka namang bully online sa mga atleta sa nga Western Visayas Regional Athletic Association o kung WIVRA-AMI 2024. Iri ang sunod kay DepEd 6 Regional Information Officer Mr. Hernani Escolar Jr. kasunod sa mga negatibong nga post kag komento sa Antique team sa basketball boys bangod sa 37-109 nga score batok sa Capiz team. Dugang pa ni Escolar, sportsmanship kag pagrespeto sa isa kag isa ang tinutuyo sa mga sports game kaangay na lamang sang WIVRA. Pahayag pa sa natungdan, kabahin sang hampang ang mapierde kag madaog sa piyak sini. Tanan nga mga atleta ang nagapangabudlay sa training kag competition proper. Yari ang naging kabahin sang pahayag ni Escolar. Hatagan natin sa respeto na pagtahod ng mga not only the players but each and everyone, especially those participating sa WIVRA. Kung may concern din man, pwede nila mapa-reach out mo sa natungdan or kung pinanganon, then kita mo dahil sa may DepEd Region 6 capacity ka, no? Atos nga hotline 0970-645-7696. Sportsmanship kag camaraderie ini ang target nga mapalapnag sa mga sport events kaangay na lamang sang WIVRA-AMI 2024. Rason nga nagapanugyan ang DepEd Region 6 nga likawan ang pagpangbash online. Report nagikan sa DepEd Region 6 ini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo kag para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.